amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Standard Time, 54 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Welcome diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo si siniadlaw sa Webes pet sa 5 na kita karon sa bulan sa Enero tuig 2023. Kamusta ang aton sinima pinalangga nga matag plamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatune in na sa aton sininagasigabong nga frequency, ang 630 kHz, 630 sa linsuan sa inyo sinitag sa kamaradyo. No? Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sininga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com, the official website of Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kulalabot sa aton siniyang official website, may palagyan kita. Pinaagi sa aton singa Bombo mobile app. Sa aton siniya tagsa ka mga cellphone, pwede ka mo diri. Mga kabombo, makapamati isang crystal clear nga live audio streaming sa tanan ninyo nga mga nanamian, namutan, nga mga AM stations and FM stations, pinagi sa aton sa cellphone, wherever we go, whatever we do, as long as na-downloadan ang aton siniya nga cellphone sang aton sa Bombo mobile app. Sa gihapon, mga kabombo, no, makapamati kita sa crystal clear nga live audio streaming. And of course, mga kabombo, ang aton siniya nga pinaka-bag-o nga palagyan, no? Hindi man siling bag-o kay ti pila naman ini ka tuig nga aton sini iya nga pag inupdanay, no? Pinaagi sa aton sini nga Bombo Facebook Live, no? Ang Facebook Live sang DYWB Bombo Radio Bacolod iyara sa gihapon, no? Sa inyo diri, no? Sa inyo dira nga nagalantaw sa aton sini nga mga Facebook viewers. Hello and good afternoon, no? Gina-welcome nato na aton sining mga FB viewers sa ila sinitag sa ka mga Facebook, no? Galantaw sila kag naga-enjoy mga kabombo. No, hindi lamang diri sa bugos sa Pilipinas kundi sa bugos na nga kalibutan. And of course, aside from that, hindi man magpalupig ang mga iyara sa aton siniya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, ang aton sini nga YouTube channel, no? Sa tanan dira nga naglantaw man sa aton sa YouTube channel, hello, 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 and good afternoon, no? Don't forget to like and of course share and like, subscribe and share, and don't forget to click
the notification bell below kung ara ka mo sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. So, welcome ko ng tanan-tanan, no? Sa gyapon na akong sininga pagpangagda si Miss Jazia, bisan diin la niya ang akong sininga concern, ang imo sininga kabuhi. Ang imo sininga istorya sa kabuhi, ang imo sininga mo na agyan sa kabuhi, no? Sa sulod na sampila ka delikada ta diri sa pagserbisyo naton sa inyo. Your life story is really my forte, no? Amo na yung akong sininga gusto nga may baluan. That is why share na kamo, no? Today and this year is another year, new year mga kabomo, 2023. Last year, 2022, I'm sure damo naman kita nga na bangko nga ma-experience. What were your experiences in life last 2023? Amo naman na subong akon. Although nga may ginabaton pa kita subong nga mga panawagan ko kung ano ang inyo sininga mga hindi malipatan during December of every year, no? It's either Christmas Day or gindugangan ko pag ito or New Year's Day. Ang inyo sininga hindi malipatan nga mga kasaysayan, mga eksperyensya during sang petsa o kung anuman nga petsa sa Disyembre. Basta Disyembre, no? Ang iban to gani, ang first two ko to nga ginabasa, ang Paskwagin mo, no? Natabong ilan sila hindi malipatan nga kasaysayan during Christmas Day or sa Christmas Eve, no? Bisperas. Kagin butaan ko pag sino dira ang may kasaysayan, no? May experience sa kabuhi nga hindi malipatan during New Year's Day, no, since nga nagsugalaw kita sa bagong tuig. This time, no, ang ako naman sinibag-o nga mga, ang ako si bag-o nga luyag may baluan sa inyo, no, kag ma-share diri, ang inyo siniiya nga mga inagyan sa kabuhi last 2023. From January to December, the whole year, 2022, no, last 2022, no, from January to December, ano-ano ang inyo sininga mga eksperyensya sa kabuhi nga hindi nyo ginmalipatan sa bago lang natapos sa tuig 2022. Saber, no? Specific nila ka pamangkot, what were your experiences in life that you cannot forget of the past new or the past old year 2022. Aberi padala, no, email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters, mga kabombo, no? Kag pwede man ipadala pinaagi sa pagsulat, no? Kag ihulog sa aton sa iyang post office, i-address sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Okay na kita dira mga kabombo. O klaro na ha, klaro na ang ginahingyo ni Miss Jazz. Ako, no, as being fair sa inyo, kadamo lang ko sang may hindi malipatan sa nakaligan nga tuig 2022, no? Career-wise, yes, there was, there were, though damo, no, hindi ko ginmalipatan. Love life, no, sa akong sining marriage, may ara man, no, nobody's perfect. Sa family matters, may ara man. Sa mga damo, no, damo kita. Ako ya damo man ko, no. I am just like you, mga kabombo, no. That is why kung ano dirang imo sininaagyan, ginaagyan man nina ano Miss Jazz, no. Kaya kung ipaatubang kita sa aton sining maker, aton sining creator, no, sa tubangan sa Diyos, alalangay man lamang kita. Wala sang may taas, wala sang lubo, no? Wala sang manggaranon, wala sang imol, wala sang poderoso, no? Wala sang kung sinoda. We are all the same in front of God, inside of God. That is why kung ano dang inyo sininga gina-experience man ina ni Miss Jazz. Amo nang rason nga dapat gani nga mag-ano kita, mag-inintidihanay kita isa ka isa, no? We should understand one another nga parehos nang kita, no? Kung ano man dilang imo siniiya nga mga weaknesses,
no weaknesses kumana, no? I have my own weaknesses, you have your own weaknesses, but at the same time, I have my own strengths, no? Nga wala sa inyo, kag may ara man kamoy strengths nga wala man sa akon. So, lalangay sanda, no? Ororo pod sanda, no? Sa tubangan sa Dios, wala sang sinuda nga poderoso o kung sino man dira nga ano diri sa kalibutan. Pero ti syempre, diri sa kalibutan, ara man na biblical man na makabombo, no? Ginbutang sa Dios ang ginatawag authority sa tawo para nga ma-maintain ang ginatawag bala nga peace, no? And there will be unity kag may mga pagsulundan dapat kay ang tawo ya dungol gid by nature. Kung wala siguro mga layi sa aton diri nga gina-estaran diri sa kalibutan, siguro sa jagid topsy-turvy kita every day, no? Every second of the day. Ugaling kay ti ginhatag na di sila sang Dios sa aton, ang aton sini nga mga superiors, kita nga mga subordinates, we have to follow our superiors, no? Just like sa mga government, we have to follow our officials, no? Ang aton si mga officers, natural ina mga kabombo, no? Sa sini nga kalibutan. Kung diin ka man iya na kung ano man yung imo si status sa pagpangabuhi, natural lang ina para na may ginatawag harmony kag may ara man balang ginatawag nga ti wala sang ginatawag balang pag ilinaway or pagbinahin-bahin kay ti ginhatag na ya sa ila nga poder, no, sa mga gobyerno, no, sa aton sini mga government officials, no, ginhatag na da sila, ginbutang na da sila kag ara man na sa aton sini nga balaan kasulatan sa Dios para nga mamuno sa aton, no? Para nga mangin peaceful ang aton sini nga istaran, no, kada pungsod sa sini nga kalibutan. So we have as a good citizen of this world, of each country, we have to follow. Yes, no? Parang mangin matalunsay aton sini pagpangabuhi sa diri, no, kada kundiin ka man iya abiya nga pungsod sa kalibutan. Amo na ginatuwag malang respeto, no? Respeto kita sa isa ka isa. Ano man ang imo sini iyang status in life, ang imo sini iyang nga papel sa kabuhi, no? Be it career, family, no? Sa aton sini iyang community, basta may ara lang sa ginatuwag nga respetuhanay sa isa kay isa, no? Mangin harmonious ang aton sini nga pagpasinalayo sa sini nga kalibutan nga ni, no? Ang kalibutan nagagamay lang gid nga nagagamay, no? Our world is getting smaller and smaller. It's because of this, ano gani? Sa aton sini nga mga bag-ong teknolohiya, no? Ang aton si modern technologies, sa social media, etc., etc. No, ang mga utod tato, ang aton si mga umagad, utod, bayaw, nanay, tatay, nga to sa abroad, hindi na kita siling amugid na ka nahidlawan naton, may nablus naton, wala, hindi na mabatsagan nga it's because of the social media, no? Isa lang ka video call, kita nay ka mo, kamusta da, sakit akong tiyan, so you have to take medicine. Doon mo na bala, no? As if tuparay kita, mga kabombo. Amo ini ang aton siniiya nga sitwasyon sa sini nga kalibutan. That is why kung mayara lang sang respeto hanay, I'm sure, no, mangin harmonious ang aton sini nga pagsinalayo diri sa kalibutang luhaan. Agree man kamo dira. Ti bawion ko kung may kalibutang luhaan, may ara man nga kalibutan nga puno sang kadalagan kag kasadyahan. Kaya muna kuno mo ang aton si kabuhi din sa kalibutan na it's either nga ti ara ka sa ibabaw o kunyara ka sa idalom. Daw gulong ng palad, no? Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad at kandungan ang kapalaran. Minsay nasa ibabaw ang kapalaran, minsay nasa ilalim. Muna, no? Well, that's life. That is why nga very colorful na diri ang aton sini nga lighted side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod.
ang kahapon lamang. Since gina-cater naton diri ang inyo siniiya nga mga kasaysayan. Life itself is colorful and life itself is very interesting. That is why ginaagda ko kamo, padala kamo no sa inyo si makasaysayan. Ang pinakabag-o ko karon nga ginaayo sa inyo, may mga kasaysayan bala kamo sa nakaligad nga tuig 2022, no? From January to December, ano man to nga bulan, adlaw, semana, basta sa nakaligad nga tuig 2022. Sabel, email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, in small letters, bombo_bacolod@bomboradio.info. Sadyahon to niya, no, ang bagong tuig diri sa aton sinigamay nga salasala, no? Be my guests this afternoon, no? Diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Yari ang aton si pambukas ng bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si mga suki, sa aton si mga kabombo, no? Produkto sa Bombo Music Festival 2016, ang bahanon, Ikaw na Kaya. Yari, aton sini nga video, aton lang tawon kapamatian ang bahanon, mga kabombo. I wrote this song a few years ago, back then when I was still single. And there's a person who inspires me of this song. That's why the title of this song is Ikaw na Kaya. And today, that person is still the one that besides me right now. This song is for my family, who always there for me and inspires me to be the best that I can be. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya, isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay ang tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap,
ay di magawa. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Ulo-unwind kita diri mga kabombo. I'm sure no na ka-unwind ka mo sa matahom nga bahanon, ikaw na kaya, no? Ging compose ang taga Siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Justice Marie Canoy, mga kabombo. Ginapabugal tagid, duwagin na sila ni Sir Edgardo Miraflor Jr., no? Kamo dira, kung mayara kamo sang abilidad sa pag-compose ng mga original beautiful songs and at the same time to sing, why not, no? Compose na kamo dira kay nag-amat-amat na kita balik sa aton siniyang kinaandan nga pagpabuhi, no? Nga ti wala na bala sang may ginasiling nga nadlok kita, kung makalakat kita nga wala kita sang face mask. No, subong niya ti kita mo daw halos kadamaan na wala naga face mask pero hindi kita magkampante. No, labi na gid ko may mga issue kita, no? May mga issue kita, asthmatic ka man o kung hypertensive o kung ano man dira, no? May lung disease or something nga may diferensyang imo siniya baga tanan nga klase sang mga balatian nga ti hindi pwede makapasayang-sayang, no? Kita nga hindi kinanglan ginato niya nga mag face mask, okay? Para nga maamliga nato na aton sini nga kaugalingon. I-enjoy nato na aton sini pagpangabuhi diri sa kalibutan. Let's make a difference, mga kabombo, no? Amo na ginatawag nga you should make a difference, no? Let's make a difference. Kung kay isa ka budlay nga para riyos man kita tanan mo, no? Pero sa grasya sa Diyos, because of His overflowing grace and mercy as always, mga kabombo, we can do it, no? Yes, we can do it, no? Sa aton siniiyang nga mga kauturan. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 hapon. Si Nanay Penita de la Cruz Untalan, ho siya Miss Jazz, arigi kami diri balako. No, mga magkumarihay, no, sanday Marie, Tessie, Asensi, kag Alita Escarlan, nagapinamati again. Ang mga suki naton si Nanay Penita, how many times ka nagpadala sa iya sininga true to life stories diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Together sa iya sininga bata nga si Nene Untalang na dito subong sa may Kingdom of Saudi Arabia. Ne, how are you? No? Sa kay Nene Untalang sa Saudi Arabia, katahuman to sa iya nga true to life stories. Aber, Nanay Penita, may kilala kapag idira nga mga abyan nimo, abihos, yung mga, ang imo sininga mga abyan, si Marie, Tessie, dito yung na nagmamarites. Nanay Penita, no? Aber, hagara sila, padalaman sila sa ila si makasaysayan, agod nga, mapusla naton, no? Nakiligad na to, let bygones be bygones, and past is past. Pero kung mapulutan nato niya sang kung sa ano pa, mapupulutan natin ng aral, no, sa Tagalog pa. Why not, no? Ipaambit, no, kag makuha naton sa leksyon kay inspirasyon, no? So sa nasiling ko na pwede gid isulat pinaagi sa handwriting, pwede gid ipadala lamang sa aton sining post office, no? I-address sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. May premyo man kita o kung wala, may promo man kita o kung wala. Importante mapusla nato ng aton si mga eksperyensya sa kabuhi. Okay? O, sige. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako anan sa pila ka mga panungdom. Magabalik kita diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang with me, Miss Jazz here. Ang
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini nakaibalo-bala. Nga naman gadi ka para nako dawaton na lang bisan sakitan lang ko. Oh, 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 oh.
sakitan lang ko. Ngano, isa man sa ginapabugal naton nga Grand Champion sang Bombo Music Festival 2019 mga kabombo. So, pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. By the way, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini mga suki, no? Ang aton sini nga pagserbisyo, sa aton sini nga mga sa inyo, no? Ang amon sini pagserbisyo sa aton sini iya nga mga kabombo nagapadayon. Wala untat, wala gap, kundi nagapadayon. Especially when the New Year comes, mga kabombo, no? May ara kita mga year-end report, no? Mga year-enders. May ara kita sa mga pag-check, no? Kamusta ang nakaligan na tuig, no? Sa pagsugod ng tuig, may ara kita sa ginatawag malang ano naman ang naka-install sa aton sa bagong nga tuig. That is why ang aton siniiya nga mga officers, no? Top officers sang Bombo Radio Philippines, may ginapatigayan kami every year, no? Kada kada bagong tuig, no? Every year, every new year, nagatilipon-tipon, no? Nagatinipon-tipon ang aton sini mga bigwigs, aton sini mga top officers sang Bombo Radio Philippines, mga kabombo headed by our chairman, Dr. Rogelio Florete, and of course sa aton si President Chief Executive Officer Margaret Ruth C. Florete, no? Kag ang tanan nga mga officers ng Bombo Radio Philippines nagatinipon-tipon ina. Kag ginatawag na namon nga Top Level Management Conference. And this year, 2023, ang aton sini nga Top Level Management Conference 2023, may tigulo the convergence of new media in radio, no? We go with the tide, no? We go with the flow. Hindi pwede nga mabilin kita. Sa una, radyo lang gid, no? Ang radyo lang na bala. Subong ara na kita sa social media. We are now fully digitalized, mga kabombo. That is why, no? Padayon pa nga ginapasanyog sa Bombo Radio Philippines ang pagka number 1. Amo man na ang rason kung nga nagapabilin ka kita, ang Bombo Radio Philippines, no? Nagapabilin ka number 1, bangod kay ti hindi man kamo pwede makabiya. Kay kontento kamo sa amon siniiya nga serbisyo. No, serbisyo nga wala man niya nagadaan. Nagabag-o lang gid ka nagadugang kada tuig, no? Amo ni, no? Padayon nga ginapasanyog sang Bombo Radio Philippines ang pagka number 1 kag most trusted radio network in the country. Masaligan. Amo na da ang tinaga sa aton siniya nga hiligay nun ang termino masaligan. Pinakamasaligan. Most trusted radio network in the country. Pinaagi sa pagpadigayan sa Top Level Management Conference 2023 sa mismo lugar. The very origin itself, kung nga amayara sa Bombo Radyo. Sa mismo lugar kung sa diin nagsugod ang Bombo Radyo, no? Sa syudad sang Iloilo. Dito karon may ginahiwat kita nga Top Level Management Conference 2023, mga kabombo, no? Upod sa aton sila nga mga station managers, assistant station managers, kay iban pa nga mga top officers ng Bombo Radio Philippines. Agod nga mangin, nagakaigo sa karon nga panahon ang mga tikang, no? Ang 5 kaadlaw, 5 days, no? Nga strategic planning session ang ginapangunahan mismo karon, no, sang presidente kag Chief Executive Officer Ms. Margaret Ruth C. Florete, kung sa rin ang network mismo ang nagagasto, no? Ang tanan nga mga expenses sang sining top level management conference kada tuig, mga kabombo, ang gasto mismo sang network, no? Sa sining aktibidad, no? Wala sang may ginpangayuan nga iban. Wala. No? Wala sang ginpangayo nga bulig gikan
sa mga politiko sa ano pa man nga pamaagi. No? Especially sa mga politiko wala gid. Bisan hindi politiko wala gid, no? Halin niya sa bulsa sa network ang expenses, no? For the 5 days mga kabombo, 5 kaadlaw nga strategic planning session. Ginapadayaw man sa network, no? Modesty aside, ginapadayaw man sa network ang mga panibagong nga mga pasilidad. Logistics upgrading, mga kabombo, no? Ti ato na iyan na experiencehan ining pag-upgrade sa aton si mga logistics nga nagabalor 100 million pesos, no? Imagine 100 million pesos ang upgrading sa mga logistics sang Bombo Radio Philippines, no? Mga facilities. Antes pa man ang pandemic, nga amo nangin armas agud nga mapabaskog pa ang digital footprints sa pagtukod sa digital Bombo Radio. Agud nga mas mapalapnag pa ang serbisyo sa mga nagasubaybay, nagalantaw, nagafollow, nagapamati, na binigid sa mga nangin malala ang epekto, no? Sang nangin lala ang epekto sang COVID-19. We never stopped and we were there each day along the way, mga kabombo. Remember, no? Ang network nga wala ginagbiya sa inyo. Amo to ang ambahanon. Walang iwanan, walang paalam, walang iwanan, no? During sang sandukot, ang pagduging sang COVID-19, we were there. And we will be there, no, until the future, until the end of time. Mga kabombo, as long as you're there, ari man kami dire, no? Para sa mga maukod nga tagpalamati isang Bombo Radio Philippines, makasalig kamo nga padayon nga igahatag sa network ang matutod nga serbisyo nga ginakinanglan kag gusto sa mga audience naton, no? Ang Strategic Planning Conference ang may tinutuyo nga makita ang mga nahimo na kag ipadayon ang mga best practices sa areas of operations. Though year-ender, balang gina-check what were your strengths last year, no? Sa bago lang natapos sa tuig, that is why ang TLMC naton top-level conference, top-level management conference naton ginahiwat every New Year, no? Para nga ti makabalikid ano to inyo siniiya nga strengths nga dapat ipadayon para sa kaayos sang operasyon, para sa ikaayos sa mga tagpalamati naton, no? Areas of operations, what were your best practices nga ipadayon, no? Amo na. Kadungan sa pagsanyog man sa teknolohiya, ang Bombo Radio Philippines kag Digital Bombo ang magapadayon man agud nga magamit ang mga nasambit nga mga development sa pagpalapnag sang serbisyo publiko. Ini ang inyong Bombo Radio Philippines, of course, the most trusted and #1 radio network in the country. And of course, dala na ang the whole world. Iti mabatian na kita, makitaan kita, mapinaagi sa atong Facebook Live, YouTube channel sa DYWB, Bombo Radio, particularly diri sa aton abi sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Of course, sa kabugusan nga Bombo Radio Philippines, mga kabombo. So, amo na ang aton sininga ginahiwat dito karon sa may syudad sa Iloilo, no? Ang Top Level Management Conference 2023 with the theme, The Convergence of New Media in Radio. Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Yari anay ho, antes kita magbasa sang inyo sining sulat, ang inyo sining mga sulat, mayara kita karon sang ibalik doon sa makadali. Ang aton sining matudtod nga kahapon lamang, no? Ang matudtod nga kahapon lamang sang aton sini nga kalibutan. Oy, by the way, no? May nagapamangkot diri ho, Miss Jazz, ikapila na subong nga semana sa inyo siniya nga promo, no? So, duhagi di silang nagapinamangkot ho. Ikapila na subong. Ano nga mga entries ang hulog subong? Well, para sa inyo sinihibalo for your information, ang ginahulog subong nga mga entries, yara na sa week number 7. Okay? So, isulat nyo da sa mga luyag pa maghulog. Week number 7.
ang gina-announce naton subong nga mga winners yara sa week number 6. Sa aton sinigapadayon nga 1, 2, panalo promo sang Bombo Radio kag Star FM, no? Ang aton siniyang promo, no? Kung sa diin may himuon nga isa ka milyonaryo. Ba di amakon mo na, no? Part 21 na kita silingon, ikaw dira nga nagalantaw kag naga-entra sa aton siniyang nga promo, may tsansa ka nga ikaw. Yes, you, no? Ikaw nga nagalantaw, no? I'm talking to you, I'm looking at your eyes, no? Eyes to eyes kita. Ikaw dira may tsansa ka nga magmangin milyonaryo. Kaya nga, may himuon nga ika-21, no? 21 millionaire, 21st nga millionaire, diri sa aton si promo nga 1, 2, panalo, mga kabombo. Part 21 na ni silingon, no, kaysa 1, 2 panalo, basta 1, 2 panalo, ya, may milyonaryo, ginaya. Ti ikaw gusto mo magmangin milyonaryo, amo gina masaming akon siniyang pamangkot. Ang aton siniyang promo, nagapadayon. Kag nagilapit na aton siniyang grand draw. Bisa nagilapit na ang aton siniyang grand draw, mayara pa kita everyday nga mga draws, no? You still have the chance to win 1,000 pesos worth of prizes every day, no? Kaya aton si pagpadala sa aton entries, wala bugto hasta pa ni sa January 21, the day itself of the grand draw. Okay? May ara lang kita galing sa cut-off day, cut-off time. And that is 12 noon on the 21st of January. The day itself sa aton si grand draw. So, silingon, subong, halin sa week 1, hasta sa week 7, hasta sa grand draw, hindi, wala dapat bugto ang inyo si pagpadala sa mga entries. No? Agod nga damo ang inyo sininga mga mangin entries sa aton si grand draw. For your information, ang tanan ninyo nga mga wala nagabutan, non-winning entries sang weeks 1, 2, 3, 4, 5, subong 6, 7 pa, mga kabombo, no, hasta sa grand draw, ang wala nagabutan, amo na siya ang qualified for the grand draw. So kung damo ikaw napadala sang weeks, previous weeks, dugangi pagid para damo, no? Mas damo pagid. Kay ang damo entries, damo kag dako ang tsansa nga magmangin milyonaryo, no? Ay ti subong ya, like for example, ara da, no? Damo ang imo siniiya nga mga entries, ti gina-draw na. Kung juta entries mo ti kung kisa lagpat lang, no? Do amo na bla. Kung ikaw ginman niya. Pero kung damo ka entries, no, you're making your chance bigger, no, to become a millionaire, no? Amo nang aton si pamangkot gusto mo mangin milyonaryo nga perte ka ano lang ged, no, ka hapos. Ari na ang imo sina tsansa. Padala sa sinako-sako nga mga entries, subong na last ditch effort kay ara na kita sa ginapadala subong nga entries damo ka pamangkot week number 7. Okay? Ang gina-draw naton every day kag gina-announce sa mga winners week number 6. Silingon, may ara pa kamo isa ka semana, dako ang chance nga magdaog every day, no, kay ti dalag ko man ang papremyo ta every day, mas nagadamo inyo chance nga magdaog sa aton si grand draw, no? So 1, 2, panalo part 21 promo sa Bombo Radio Philippines with 6 million pesos worth of kasiyahan, no? Total prizes 6 million pesos. Dala na diri ang 1 million pesos naton nga grand prize, no? Sino ayhan Bombo Anthony ang mangin grand prize winner man? So wala sang imposible kung ikaw dira mapisan sa paghimo damo-damuon ang inyo entries, no? Ito, do na. Ito, do na. Oh, basi pa lang. Kay ti, wala kamangga palagpat mo, maghambal nga, ay basi ako pa lang yan nga Kay ti, ano ka, confident ka, kay damo ang imo si entries nga ginapadala. Magpamalaklon, kay affordable, no? Magbakal, no? Kay affordable lang gid. Ang aton siniiya nga mga anom kamalyaves for you to have a chance, no? For you to have a big chance to become a millionaire. Ang aton sini nga 6 keys to become a millionaire, mga kabombo, ang pagbakal sa mga produkto, no? Like for example, ang produkto nga Silver Swan sukang puti, sarap asim, bakal ka dira, damo kay kinanglan man ni sa aton sini iya kusina pagluto naton
ang Silver Swan, sukang puti, mga kabombo, no? It's either sa pouch, no, stand-up pouch, ukon sa sachets, ukon sa label, no, sang Silver Swan, sukang puti, Silver Swan vinegar. O, bakal ka da ha, ari pagidho, bakal sang alahas, relo, kag magprenda, no? Bisan ano lang da nga item nga iprenda mo sa R. Ferretti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, no? 1 coupon for every 100 pesos purchase of jewelry, watches, or any pawned item equivalent na sa isa ka entry. Dira sa R. Ferretti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Ang baklon mo pagid ang makapaayo sa imo sining lawas. Panyawan, no? Basta said marketing tatak magaling, no? Bakal ikaw sang empty blister, bakal ikaw sang yara sa blister pad nga panyawan, no? Or ang meron sa blister pad banig, no? Sang panyawan. Luyang dilaw, plus mangustin, plus makabuhay food supplement capsule, ukon panyawan banaba, plus garlic, plus makabuhay food supplement capsule. No? Amo nang baklon mo sa bahin sang aton si isa kalyave sa bahin sang panyawan. Ang Ladies' Choice Mayonnaise, no? Mac reunion na with my one and only love. Ladies' Choice Mayonnaise, bakal ka sa iya sininga stand-up pouch or sachets or label sang mayonnaise or sandwich spread, mga kabombo. Amo nang aton si isa sa mga liave for you to have a chance to become a millionaire. No? Stand-up pouch, sachets, or label sang mayonnaise or sandwich spread. Another key for you to have a good chance to become a millionaire, buy more Nescafe, bango na with Nescafe. Ang kape nga paborito naton, proof of purchase gamiton, no? Amo niyang liave. Any sang duha, any two, no? Any two sang sachets, no? Sang Nescafe Creamy White in 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams, no? Kung isa lang ang baklon mo, ang sachet, no, sang isa lang ka sachet, baklon mo ang Nescafe Creamy White Twin Pack. O kung Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, no? Kung tatlo naman, kaya barato lang ni, ang stick o kung ang pack, no? Tatlo ka Nescafe empty stick or packs of Nescafe Classic 2 grams, the equivalent na ina sa isa ka entry. Amo na ang liave, bakal sa madamo nga mga Nescafe nga mga produkto, mga kabombo. Ang kape na ginapulo pangita mo, no? Hindi lang sa aga, kundi sa tanan nga oras, no? Bakal ka man sang Orocan, no? Agod nga ano nato ng aton sini nga kapalibot bala, nasa ayos, no? Maayos ang buhay natin. Damo produkto sang Orocan, may mga cabinet, no, tanan-tanan. So ang pagbakal mo dira, isa lang ka product sticker or coupon nga may ngalan sang Bombo promo titles, no? Bakal kada sang mga produkto sang Orocan. Okay? Orocan, mga kabombo. Ang isa sang aton sini iya nga mga ginakabig nga liave sang aton sini nga pagmangin milyonaryo. Di kompleto na. Pamalaklon sang Nescafe, Orocan, Silver Swan sukang puti, R. Ferretti Pawn Shop and Jewelry, Panyawan. Amo na mga kabombo, ang aton siniiya, anom ka mga liave for you to become or for you to have a chance, big chance to become a millionaire. No? Bombo Anthony, nagilapit ng aton siniiya nga grand draw, pero padayon ng aton si padala sang inyong mga entries kay yari pa lang kita karon sa aton sini nga week 6 sa paglawag kag week 7 na ang amon sige ginabaton nga mga entries. So kung gusto mo da nga maghimo pagid sa damong entries, butangan ninyo week number 7, no? Kag ipadala damo kita sa mga designated drop boxes anywhere diri sa Ciudad Sumacolon kag Negros Occidental. Okay, nakita dira mga kabombo. Sa aton siniiya nga mga dear listeners, so dako ang tsansa naton nga magmangin milyonaryo sa
mahapos nga pamaagi pinaagi lamang sa promo sang Bombo Radyo. Antes kita magbasa sa inyo sinisulat, Ari Anay ho, aton sining kabahin sa aton si kahapon lamang today in history. Matutol nga kasaysayan sa aton sining bugos nga kalibutan. No? Ang aton sining ginahambal diri, mga kabombo, ang hindi or importante, no? Importante nga petsa subong adlaw. Sa kaangay nga petsa subong adlaw, Enero 5 sa tuig 1592, no? January 5 of 1592, kung aton nga isipon 431 years ago. Sang ang ikalima nga Mughal Emperor diri sa sur sa bahin sang Asya, no, sa Southern Asia, labi na gid sa pungsod India, no? Ti subong ang pungsod India daw hindi naman niya sa aton, layo sa aton kay sa aton sini nga kahapon lamang or sa aton sini iyang Christmas around the world, may ara kita sang Bombo International News Correspondent. Sa aton sini New Year around the world, may ara makita Bombo International Correspondent, no? We were able to know their traditions and practices during Christmas and New Year, mga kabombo. Di ang India ni sa aton daw, hindi naman niya bago para sa aton, no? We will say India famous gid ini sa ila sini iyang ginadugukan gid, ginakadtuan nga tourist spot, and that is the Taj Mahal, mga kabombo, no? Sa kaangay nga petsa subong adlaw, Enero 5 sa tuig 1592, 431 years ago, sang ang ikalima nga Mughal Emperor diri sa South Asia, labi na gid sa India, nga si Shah Jahan, no, nas daw na Shah Jahan siya, no, ay o kun ang nabunag, no. Si Shah Jahan was born January 5 of 1592, 431 years ago, no, dito sa may India, mga kabombo, no. Ikalima ini siya nga Mughal Emperor, no, ang famous nga nagapamuno sang pungsod India, mga kabombo, sa amuto nga panahon. Bangod sang pagkamahiligon, no, sining famous nga emperor nga ni nga si Shah Jahan, mga kabombo, no, mahilig ini sa arkitektura, no, sa aton sining mga dear listeners, sa aton sining mga viewers, ara dira ang pila ka mga graphics ng aton sini what we are telling you and sharing you right now, mga kabombo, no, ining aton sini iyang gina-feature ang Taj Mahal sang India, mga kabombo. Ang interesting facts about Mumtaz Mahal kag ni Shah Jahan, no, ining ang ila sinibalang love story, mga kabombo, no, dili nagapakita nga bisan diin ka pa nga parte sang kalibutan ang gugma, no, palarehos. So, kung ano ka siri sang gugma sa isa kang isa naton nga mga nagapalangga diri sa aton sa Pilipinas, amo man na kasiri sang paghigugma, no, sang mag-asawa nga ni, no, sang magkahagugma nga ang may natukod nga katahom nga klase sang moske ang Taj Mahal, mga kabombo. The story behind the Taj Mahal, famous tourist spot dito sa may pungsod India, mga kabombo. Bangod kay mahiligon sa architecture ining si Shah Jahan, no, ang emperor, ikalima nga Mughal Emperor sa South Asia sa may India, no, nakaano siya, no, nakahimo siya sang nakapatukod siya sang tuman katahom kag dako-dako nga monumento, no, isa ka monument, no, kalakip na ang naging famous nga tourist attraction nga Taj Mahal. Badamo ini siya sa may gintukod nga mga matahom nga mga monuments ining si Shah, Emperor Shah Jahan, mga kabombo, because he was very interested
when it comes to architecture. No? Ini si Shah Jahan damo gintukod dito sa India nga mga monuments, mga matahom nga monuments. Pero ang naga-stood out diri when we say monuments or gintukod ni Shah Jahan, amo ining naging attraction gani, tourist attraction sa India nga Taj Mahal. Ang Taj Mahal isa ka puti nga mausoleum nga nahuman sa marble, no, kagintukod sa Agra, Uttar Pradesh sa India. Ang Taj Mahal ang gintukod kung gintukod ni Shah Jahan para sa iya sini nga loving memory, sa iya sini pinalangga nga tiayon nga si Mumtaz Mahal. Amo ni ang story behind sang Taj Mahal, mga kabombo, nga naging tourist spot sa India, no? Pungsod India. Amo ni nga kung magkadto kita sa India, hindi kompleto ang aton siniyang nga paglugayaon sa India kung hindi natin makita diri ang Taj Mahal, makapa-selfie kita. Even the late Princess Diana, nung nakapungko na stubangan ho, that time she was alone, no? It's because nga problemado na to sila ni Prince Charles, mga kabombo. That is why she visited India alone, kag nagapungko siya sa Taj Mahal, no? Ang sa likod niya, siya sa facade sa Taj Mahal, nagapungko siya, and she was alone, no? You can see the sad eyes, no, sa kay Princess Diana that time. Kag amo na may memories ang Taj Mahal sa iya, kay nagpa-picture na diri si Princess Diana, and all mga famous nga mga leaders around the world nakapa-picture gina diriya sa Taj Mahal, and even nag-tour diri sa sulod sang sininga Taj Mahal, mga kabombo. Kung sa English nga pulong, amo ini ang crown of the palace, Taj Mahal. Isa ka Islamic ivory white marble mausoleum on the right bank sang suba nga Yamuna, no, sa syudad sang India nga amo ang Agra, mga kabombo, no? Amo ni dira na makitaan ang Taj Mahal nga isa ka mausoleum, mga kabombo nga nahuman sa marble. Kag ang ginkomisyon, no, sang Mughal Emperor nga si Shah Jahan, niya matukod gid kita sa isa ka mausoleum nga pinasahi. Kay para gid ini sa akon siya pinalangga nga saw nga nagtaliwan, no? Ang ginkomisyon niya sa tuig 1631, mga kabombo, no? Nag-komisyon si Mughal Emperor Shah Jahan, year 1631, no? Nga magtukod sa siniya nga klase, pinasahi nga klase sang mausoleum, mga kabombo, no, bilang kabahin sang iya sining handurawan sa iya sining pinalangga nga sawa nga si Mumtaz Mahal, mga kabombo, no? Ang ini nga mausoleum diri, no, ginbutang kag diri nasulod ang tomb sa iya sining paborito nga wife nga si Mumtaz Mahal, no? Kag naga-house man ini, o kung ari man diri iban nga mga lulubngan, no, sang nagtaliwan si Shah Jahan ti ara mandra, nakatupad gid sila ni Mumtaz Mahal, no, gintupad ang ila siniya nga lulubngan, no, diri man siya ginlubong sa ginpatukod niya nga mausoleum, mga kabombo, no? Ang tomb amo ini ang centerpiece sang 17 hectare or 42 acres nga complex nga naga-include sang moske, mga kabombo, kag may ara na diri guest house, no, sa mga naga-tour nga mga espesyal, no, nga mga guests sang pungsod India nga luyag mag-tour magkadto sa amo iya nga mausoleum, no? So wala labot dira, may ara na da sila sang guest house. Sa sulod po ang tunga na bala nga daw corona, ti amo ginaya ang pinakasentro gid kung sa din ara da ang lulubngan sang mag-asawa nga sanday Shah Jahan kag Mumtaz Mahal. Ti sa palibot, no, yara makitaan ang tuman katahom nga hardin, no? May garden sa tubangan nga perti katahom nga ti may ara siya sang tatlo ka mga sides sang crenellated wall.
May yara man sang tubig. Kag abi ninyo mga kabombo ang construction pagtukod sa mausoleum ngani, no? Ginkompleto sa tong 1643. Apang nagpadayon ang pag-upgrade sini, no, sa ini nga proyekto, no, gin-upgrade pa gid for another 10 years, no, antes pa man nga ang Taj Mahal Complex, ang Taj Mahal Mausoleum, kabugusan sini ang nahuman mga kabombo. Grabe ang area sini, 17 hectares, 42 acres, no? Ang kataason sang sini iyang mausoleum, 73 meters or 240 feet. Again, suguran ang pagtukod, pag-construct sang 1631 natapos ng 1653. Para ini sa matahom nga asawa, pinalangga nga asawa, no, sang emperor nga si Shah Jahan, ang yan sini the late wife Mumtaz Mahal. Ang architect, no, amo si Ustad Ahmad Lahori. Ang architectural style, Mughal architecture. Sa subong, kung isipon, suno sa pinaka-latest, abi, so far kumalin sadto, nga open sa publiko, hasta subong, or hasta sang 2019, wala pa diri ang 20, 21, 22, 23, panugod sang tuig 2023. Dra na kita sa 2019, so far ang nakakadto nga visitors sa Taj Mahal, nagalabot na sa 6,532,366. O minus pa na dang 19 ang tuig 2020, 21, 22 ka ang pagsugod karon sa 2023. Makon mo na, no? Milyon na yung mga kabombo. Ang nakakadto diri, nakabisita, no? Of course, ang governing body diri ang ang gobyerno sa India, kaya mo ining ila sini iyang parts ng ila sini tourist attraction, no, sang pusod India. When you say Taj Mahal, ti India gid ini mga kabombo, no? Dira sa may Uttar Pradesh, sa may pungsod India. Various types of symbolism have been employed in the Taj to reflect natural beauty and divinity. Okay, nakita dira mga kabombo, no, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton siniya nga mga suki, no, ang aton sini nga pagdulong sa inyo kay subong nga adlaw tuman ka importante sa maragtasan sining number 1 tourist attraction sa pungsod India, ang Taj Mahal. That was this January 5 of the same day today, year 1592, 431 years ago, sang ang tagtukod, no, ang tagtukod sini nga si Shah Jahan ang nabunag diri sa kalibutan. Na amay Taj Mahal bangod ini sa iya. Tag sa iya man nga pagpalangga sa iti ayon nga si Mumtaz Mahal. Mga pain, standard time, 55 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Yan ang aton siniiya nga mayor nga menu para sa aton si mga pinalangga nga matagpalamati sa aton si Masuki. Ang aton sini nga letter sender isa kalalaki nga nagapagidaron sang 50 anyos. Ang ining nga lalaki taga syudad sang Bacolod. Ang iya sini nga ngalan nagapakilala lamang siya sa hayo nga si Manman, no? Si Manman is 50 years old sang Bacolod City. Ano man ang imo sini iyang istorya? Okay. Te sa gyapon si Manman isa ni sang mga nagsabat sa aton sini nga story, hindi niya ginmalipatan ang isa sadto kuno ka bulan sa Disyembre. Although nga hindi niya malipatan, pero ang specific date kay dugay na gidto. Mga kabombo, basta December to, hindi na gid siya kadumdum sang year, kung ano to nga year, no? Ang pagkatabo abi ginsulat ni Manman basta December to, Miss Jazz. Mayara man siya sang hindi malipatan. So ang kasaysayan ni Manman, 50 years old sa Bacolod City, yagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kasama tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang.
Tawagan naman ako sa kay Man, 50 years old. Yari din nagapuyo sa syudad sang Bacol. Pagkabati ko mesja sa imo si pagpangagda angot sa hindi malipatan nga hitabo sa akon kabuhi no nga bulan sadto sa Disyembre. Ambot mesja bangod lang siguro kay ti maedad na ginman ako. Hindi ko madumduman ang tuig kung ano gito nga tuig. Basta dumduman ko Disyembre ato mesja. Hingapos na ang bulan sa Disyembre kag manog bag-ong tuig to. So, kung ano ang petsa ka, ano nga tuig do, hindi ko nagid bala Miss Jazz madumduman. Kay dugay na ni nga natabo. That time, syempre, soltero pa ako. Kay sa subong, may ara ako sang asawa, 3 amon si makabataan, may apo na ako. Ang akon siniiyang istoryang hindi ko ginmalapatan, natabo sa tong buhi pang akon mga ginikanan. Kagbataon pa ako sa Miss Jazz. Hindi ko gid ni malipatan sa amo to nga bulan sa Disyembre, nakapamaskwa lang gid kami tumo, basta dumduman ko nakapaskwa na kami to, kag talipos-puso na to sang bulan sang Disyembre, manog bag-ong tuig. Miss Jazz, syempre, nagaprepara na para sa pagsugalaw sa bagong tuig. Kami that time daw, ido kag kuring ang akon si maginikanan. Hindi ko ginamalipatan, Miss Jazz, ang Disyembre, nga na. Kay amo na ang Disyembre, nga nag-inaway si nanay kag si tatay ko, kag sila ang nagbulagay. Syempre, 4 kami ka mag-ululutod. Ako ang ikaduha, ang manghod ko, lunsay mga babayi, ang nabilin nga duha, magulang ko lalaki, ako nagdasol, ang akon siniiya nga duha ka mamanghod mga babayi. Syempre, Miss Jazz, mga bataon pa kami, ginpapili kami sang amon sini nga amay, kag iloy. Diin kamo maupod sa kay nanay o kung sa kay tatay. Hindi ko ginamalipatan, Miss Jazz, kaya syempre, ikaw bala nga hubin pang imo sini nga edad, syempre, palangga mo yung imo sini maginikanan mo, ang iloy mo kag amay. Pero sa amo to nga panahon, ginpapili kami kundiin kami maupod. Kay nga sa bulan sadto sang Disyembre daw ido sila kag kuring nga nagailinaway. Sa prangka nga sugilano ng akon sini nga amay, may yara sang iban nga babayi. Rason ko nga ang iloy ko hindi maguntat sa iya siniiya nga pagkulit sa akon sing amay. Kada abot sa akon sing amay, inaway sa dayon kang iloy ko ti syempre Miss Jazz, siguro bilang isa ka asawa, nga balaan mong imo sini nga bana, may ginapakikitaan, may karelasyon nga iban ti syempre galalain gidjaya ang akon sini nga iloy. Ida wala kami Miss Jazz sang katawhayan sa amon sini nga pamilya. Amo lang ginang istorya ko nga hindi ko gid malipatan Miss Jazz nga hasta subong ti ginatingwaan ko man nga ang amon sini nga pamilya intact no sa akon sini asawa. Hindi man kami iya hindi kami perfecto. Masami man kami ga inaway kay ang asawa ko daw akon man nga iloy. May pagka-nagger bala Miss Jazz, pero naagyan ko na Miss Jazz mo, naagyan ko na ang kasakit na binagin sa tong isa ka bulan sa Disyembre sa among kabuhi. Bata pa kami sang nag-ilinaway sila nga nagbulagay gid sila Miss Jazz. Ang pinakamapait pa kay tiging papili kami. Wala ko Miss Jazz ang pilian mo, palangga ako si nanay, palangga ko man si tatay. Silingon ang gusto ko nga hindi sila magbulagay. Pero Miss Jazz, unfortunately, nagbulagay gid sila. Ti ako kay bangod kay ako ang saliga ni tatay. Imbes sa kay nanay, kumaupod kay siyempre, palangga ko man akon si Iloy, palangga man ako sang akon si niya nga Iloy. Kay tatay, kuya Miss Jazz, nag-upod. Wala ako sa may mahimo, kaya ang amay ko naghambal nga maupod ka sa akon, hindi, no? Kay amo to, ako nang iya sini sidekick, Miss Jazz mo. Akon sini nga amay, isa ka mekaniko. Ako na, huben pa ko yung Miss Jazz, nito doan ako ni tatay ko, mag-company, no? Guba da, kagkaiyuhon. Amo na Miss Jazz mo, nag-upod ko kay tatay ko. Pero grabe gito hilibion ko, lalaki ko Miss Jazz po, grabe gid ang hilibion ko. Sa paghambal mo pala nga kung sino ang may eksperyensya nga natabo sa bulan sa Disyembre, nagalagting to dahil sa akon siniiya nga dalunggan, Miss Jazz, kay amo na, nagtataki na sa akon si tagipuson kapag hunahuna ang akon sini eksperyensya, isa sadto nga Disyembre,
nga nagbulagay ang ako si Amay kay Iloy, kami abi nga magululutod, kagin papili pa kami nga para sa akong kabudlay gid nga klase sang desisyon nga nahimo ko. Di sa kaluyan sang Dios, Miss Justy, bisan nga upod ko kay tatay ko, sa gihapon nagapakikita ako sa kay nanay ko. Kay wala man sila ya abi nagbulagay nga nagkadtong isa sa ibang nga lugar, tukon sa iba na pungsod. Diri man lang sa Bacolod. Amo nang rason nga ti gapakikita gihapon ako sa akon si Iloy. Although nga una-una gambal si tatay nga hindi gig kamo. Duhaan nagupod kay tatay mo. Ang amon siniiya nga ikatatlo kag ako kag ang kamanggulangan kamanghuran sa kay nanay. Pero sa gihapon kapasalamat ako kay ti napatay na tong akon sini nga amay. Miss Jazz, pero nag-isa kami sang nagtaliwan ng akon sini nga amay. Akon sini Iloy ti nakapatawad naman. Wala siya sang bag-ong bana pero nakapatawad man siya, Miss Jazz. Kag sa karon all is well naman sa amon pamilya. Ti napatay naman yang amon sini nga amay. Amo na hindi ko gid malipatan sa 1 ka Disyembre. Miss Jazz sa akon sini nga kabuhi. Tugtong lamang din akon si pagsaysay tagpadala si Man 50 years old sa Bacolod City. Amo ginaman no sa aton si pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. We really have our own story to tell, no? Hindi lang kamo si Miss Jazz may ara man. When it comes to relationships of the family, no? Nobody's perfect. May mga lainay buot, may ilinaway, may singgitanay, pero at the end of the day, no, sa gihapon, gabalik ang pagpalanggaanay, no? Pagrespetuhanay sa isa ka isa. Kung magulang respetuhon mo gidya, ay ikaw nga magulang dapat nga respetuhon mo man ang manghod mo kay nagarespeto siya sa imo in return. So amo na dapat, no? Wala sang perfecto sa sini nga kalibutan, no? Nagailinaway gani ang ang kapid. Ayhan pa ang hindi kapid. Amo na bala, no? So, what silingon, nobody's perfect, wala sang perfecto nga pamilya diri sa kalibutan. Ang kamatuoran lang diri kay ti, bangod pamilya, isa lang kadugo nga nagapanalaytay sa aton sining mga dugo, no may tsansa nga mag-uliay, kag magpinatawaray, kay ibalik ang kinaandan, back to basics sa gihapon, nga ginatuwag lang, pamilya gid forever. Okay? So, wala kita sa panahon makabombo, it's bye-bye time na. But before that, ari-anay nga akong si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This taken from the book of Proverbs chapter 3 verses 5 to 6. Nagasiling sa Ingles nga pulong. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to Him, and the Lord will make your path straight. Oh, grabe, no? Tudtod, gina, no? Kung i-exercise na lang ang pagtuot sa Diyos, although nga hindi gid pwede nga, adaw nagaano kita, ga-wonder kita, no? It's because tao malamang kita. Pero ang Diyos gambal, patihi, kag tuuhi lang bala ako, no? Sa bugos mo nga kasing-kasing, no? Hindi ka magsalig sa imo sini kaugalingon nga pa ino-ino o kung sa imo sini iyang understanding. Kag tanan nimo nga ginahimo is submit lang bala sa akon, and I will make your path straight. Mutsilingon kung magsunod lang kita sa will sang Ginoo, no, hindi gid magtapsi-turvy ang aton si kabuhi. Although nga ari di sa kalibutan di pa perfecto, there will always be bumpy rides sa aton si kabuhi, pero at least ang Dios ara nagaubay sa aton. Kay ginatugyan ta tanan-tanan sa iyang aton sin iyang kabuhi. Okay? Wala kita sa panahon is bye-bye time na ini sa gyapon nyo alagan sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine.